Sa number 4, guidelines angot sa pagkumpiskar sa mga produkto sang vendors igaduso sa konseho. Wala pa nakareklamo ang mga manugbaligya sa Libertad Market angot sa nagakadula kag hindi nila maklaim nga produkto sa City Legal Office Enforcement Team. Nakahinyo na sa paathag si Councilor Celia Flor sa Enforcement Team angot sa mga basehan sa ginapatuman nga pag-confiscate sang mga produkto sa nagapasaway nga vendors kag kung paano ini ginadokumento. Siling ni Flor nga amo ang pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse nagakadapat kuntani nga mag-issue sang resibo o kung violation ticket ang enforcement team sa ila ginapang confiscate nga pagkabutang kag produkto sang vendors. Nagapati ang konsehal nga magaserbe ini nga basehan sang vendors para sa pagbayad sang penalidad antes mabawi ang mga confiscated items. Para sa konsehal, nagakaangay lang at tagaan sang penalidad ang mga vendors nga nagasupak sang vending ordinance. Nagligad lang ang Martes sang nagpatuman sang clearing operation ng enforcement team sa palibot sang Libertad Market pati na sa Bagsakan area. Pero nagreklamo ang pila ka mga manug-isda sang wala nila mabawi ang ila produkto kag ginalegar, ginluto kag ginsud-an na sang enforcement team. Nakuhaan pa sa mga vendors sang litrato ang pagsugba kag pagprito sa mga nakumpiskar nga produkto sang enforcement team. Pero inigin panginwala na ni enforcement team leader Ray de Misana nga nagsili nga ginbakal sang team ang ila sulod-anon kag pila sa mga isda nga nakuhaan sang litrato ang gindonate sa mga vendors nga naapektuhan sang clearing operation. Sobrahan ko na lang din na resolution or guidelines. Ako na lang i-resolution ko na lang sa sanggunian. Kaya ginahulat ko na ang ilang guidelines mo. Parang ma-explikar ta sa tao kung paano, anong rason sang pag-confiscate, anong basis, anong policy, kung pwede, klaro, written gidya nga policy.